Lines of Firing Line. Abot na maka-aksyon ang Information Officer sang Office of the Civil Defense Region 6 at the same time ang spokesperson sang RDRRMC, Ma'am Sandy Ferrer. Ma'am Ferrer, mayong gabi sa Action Marlon no, dari sa Action ng Radyo Bacolod. Maayong gabi, Action Marlon, kag sukran nga tagpalamati isang Action Radio dira sa may Bacolod. Salamat ma'am sa time maginatag dari sa Action Radyo Bacolod. Isa ka masubo ini nga trahedya nagluntad kahapon sa Northern Luzon, partikular sa Abra, sa mga matamot nga nagasangkad ang kahalitan. Now, dari sa aton sa Western Visayas, way taman gina pangayo, ma'am, nga matabo ini nga sahi sang kalamidad. Pero ma'am, luyag talang mabalaan kung ano ka preparado ang gobyerno sang Western Visayas sa tion nga magluntad ini nga sahi sang hitabo. Yes, ang aton nga rehiyon ang Western Visayas hindi man niya exempted no. Sa ini nga hitabo, posible nga pagtabo sang isa ka baskog nga paglinog. Kung madumduman gani naton sang 1948 naka-experience na kita sang 8.2 magnitude nga earthquake. Yes. Amo ni siya ang pinakabaskog nga earthquake nga nabatyagan naton, especially diri sa may Panay, tungod sang ginatawag sini nga Lady Kaykay sa una. And may mga prediction ini siya nga mag-reoccur ini siya, that's why nga ginapreparahan man naton. And actually sang 2019 nag-host man kita gani isang nationwide simultaneous earthquake drill kung diin diri ang Iloilo City ang aton nga host city. Yes. So far ang aton nga preparasyon diri sa may Western Visayas sa Action Marlon no. Sige ang aton nga pagkandak sang earthquake drills quarterly ini siya. Pero aside sina ang aton mga local government units, aton nga mga business establishments, actively man ini sila nga nagakandak ya sang ila mismo nga mga earthquake drills, and gina-invite man nila gani kami kung kag iban pagid nga ahensya sang gobyerno para nga mag-assess kung paano bala sila magresponde sa mga amo ning hitabo related sa aton nga earthquake. Why taman worst case scenario, may ara kita sang preparasyon kung paano ini ato bangon, Ma'am Sandy? Yes, ang aton nga mga provinces kag mga highly urbanized cities, may ara ina sila nga mga contingency plans for earthquake. Also may ara man kita nga mga series of capacity building and trainings nga ginakandak sa ila para nga at least ma-prepare man nato ng aton nga mga LGUs magresponde sa aton nga mga pumuluyo. And also may mga inventory man kita sa aton nga response assets kag identified nga mga evacuation centers, and gina-familiarize naton ina ang aton nga mga communities para at least aware sila kung diin sila magkadto, and also through the capacity building and training nga ginakandak namon para sa ila, and ang regular nga pagkandak ng earthquake drills amo ina ang aton nga isa sa mga aktibidades nga gina-strengthen permi para nga ma-preparar sila sa aton nga earthquake. Okay. Ma'am, naduduman ko sa Western Visayas, may mga kaprobinsyahanan kita nga ginpahamtangan sang regional evacuation centers. Hindi ko lang maduduman gid kun diri sa Negros Occidental, mga pilaga ni gintuko diri Ma'am Sandy. Yes, that is correct. May ara gid man kita nga mga regional evacuation centers ang dira sa bahin sang Negros Occidental. May 4 kita dira ka evacuation centers. Isa na dira sa may barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Okay. Isa man sa barangay Lag-asan, Bago City, Negros Occidental. Ang isa sa may barrio Vista Alegre sa may Bacolod City naman ini siya. Kag ang isa sa may barangay Tabaw sa Sagay City, Negros Occidental. So damo-damo siya kag pwede na ini usar padang hindi lamang sa kalamidad tugas ang linog iban pagisri nga mga trahedya, ma'am. Now, ari ma'am kadtuan ko ang safety sang structures sa mga buildings against earthquake, no? May ara manayhan building assessment or masilinta integrity assessment nga ginahimo ang kada LGUs, Ma'am Sandy? Yes, actually kahapon Action Marlon no nagpagawa sang memorandum number 63 ang aton nga RDRMC 6 chairperson namong regional director Jose Roberto R. Nunez. Address ini sa aton nga vice chairperson kag members sang council kag also ang aton nga mga provincial, city and municipal DRM council sa bilog nga Western Visayas
para nga mag-conduct sang assessment sang structural integrity sang ilang nga mga infrastructure sa ila sini nga mga banwa. And isa sa mga tinutuyo sini para at least ma-ensure naton no na ang aton ng mga infrastructures diriya sa may Western Visayas kung ano bala ang capacity niya kung batsag sang linog no hasta ano ini ang iya nga ma-hold no nga capacity nga magtindog pa sa kiti kung ano gani kung makita naton sa mga videos kadamo sa mga high-rise buildings, mga old churches nga naapektuhan sang earthquake dito sa may Abra kag sa iban pagid nga parte sang Northern Luzon. So amo ina ang memorandum magipagwa sang aton nga RDMC6 chairperson and tanan sini naton nga mga LGUs gina-encourage gid nga mag-comply sang sini nga memorandum, magpasa sila sang ila sini nga results ng assessment diri sa among opisina. Ma'am, ako sigurado kung nako kad mabulig sa information nga share mo diri sa Action Radio Bacolod. Dito ko mayara pagid iban nga activities, ma'am, ang OCD kag regional nga DRRMC. Yes, ang ang aton sa subong naman niya sa OCD, nagahulat man kita sa directive sa halin sa national namon no kung bala kinanglan sang augmentation dito sa may bahin sang Luzon, especially sa Abra kag sa regions 1 and 2 kung kinanglan nila augmentation in terms of personnel nga mag-conduct sang assessment and also ongoing dito nga response operations. Kadamo diri sang aton nga mga LGU, especially dira sa may Negros Occidental, Action Marlon no mga capacitated ina sila and trained sila sa may collapse structure search and rescue. Kadamo dira sa mga resources sang aton nga mga LDRMO sa may Negros Occidental. So we are still waiting pagaling no sa directive from the national kung balakin hanglan nila ini, but we are preparing man pag it's stipulated man sa aton nga mga memorandum nga ginpanaog diri sa among central office nga just in case kinahanglan kami sang iban nga regions, ready kami dapat nga mag-augment sa ila. Anyway, Ma'am Sandy, kabalo ko nga medyo masako-sako ka pasubong pero tinagatag ka time diri sa Action Radio Bacolod. May salamat gid Ma'am Sandy unless mayara ka sang iduga nga mensahe sa mga ka-action diri sa Western Visayas. Yes, ang aton nga pahanumdom lang no sa pumuyo natin diri sa Western Visayas, especially sa Bacolod City kag Negros Occidental, maging preparado kita. I-check man naton ang tagsa naton ka mga panimalay in terms of sini integrity sang aton nga mga structures, aton nga mga panimalay no. Isiguraduhon naton nga just in case maglinog kabalo kita kung diin kita mag-evacuate, dapat ang aton nga kadtuan nga lugar wala ini siya sang mga puno nga mga tag-as nga posible magtumba sa inyo, mga structures nga tag-as man nga posible man nga mag-collapse ini siya kung maka-experience kita sang baskog nga linog. Ang aton nga Bacolod City and Negros Occidental, balantang dira ang aton nga Canlaon volcano no, which is one of our earthquake generators diri sa may Western Visayas. So dapat kabalo kita kung paano kita magpreparar kag dapat i-secure naton nga aton nga pamilya edukado man kung anong himuon nila in kaso maglinog. Sige. Ma'am Sandy Ferrer, ma'am, thank you so much kag mayong gabi sa imo. Salamat man Action Marlon kag sutran nga tagpalamati isang Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Sandy Ferrer ang Information Officer sang Office of the Civil Defense Region 6 kag spokesperson sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Hingagaw ko lang time ni way lang ko damo patatani sang luyag ipamangkot kay Ma'am Ferrer, puti giningagaw ko lang siya. Kay nag-ayo siya nga mayara siya importante nga hikotaron. So pasalamatan talang kay basi dason nga tinion, liwat ta siya nga maka-opod maka-action kay importante ini, no? Damo kita sang luyag hibaloon kon preparation sa gobyerno ta ang paghambalan hindi lamang sa saning halit tugas sang linog kundi pati sa iban pa nga mga kalamidad. Action Firing Line.